Regional Interagency Task Force nagpanindugan nga wala sa may natabo nga wala ginbato ng OFW repatriate sa riyon. IATF nagapati nga wala ma-verify nga impormasyon ang nakalab-ot sa presidente. Si John Sala nakatutok. Sa pagkatubang sa publiko liwat ni Presidente Rodrigo Roa Duterte kagabi nalawagan sila ang syudad sang Iloilo sa wala pagbaton sa mga OFW nga ginrepatriate. Apang nagpanidugan ng Regional Interagency Task Force hindi matuod ang pahayag sang presidente nga ginapamalabagan sang LGU sang syudad ang pagpauli sa mga OFW nga na-stranded. Actually, as far as the Regional Task Force is concerned, dadaan ang pagkabaluman sa Regional Task Force as far as the LGU sa concerned. No, wala man sa amo sa nakakag daw hindi siguro sang totally exacto bigla gina-refuse. Dugang panibilya nga ginasiguro lang sang Regional Interagency Task Force sa diin kabahin ng Iloilo City Government nga makomply sa mga OFW mga pagsunundan ilabi ng pagpamatuod nga negatibo sila sa COVID-19 antes makapauli. Posible suno kay Villa nga sala ang impormasyon nga nakadangat sa presidente. Siguro base ang nag-abot ni Presidente base hindi gid totally exacto wala. Kabahin sa pagdiskusyonan sang IATF meeting subong adlaw ang nangin pahayag sang presidente. Ginpasiguro man sang task force nga hindi sini maapektuhan ang una na ginpatuman nga suspension sa next batch sang mga repatriates. Upod kay Cirilo Reduque, John Sala, Buona, Western Visayas.